Nagpangabay ang Pilipinas sa Iran nga ikonsiderar ang pungsod nga isa ka non-hostile country agud nga masiguro nga hilway sa anuman nga pagpangatake ang mga shipping vessels sang pungsod nga magalabay sa Strait of Hormuz samtang nagapadayon pa ang giyera sa Middle East. Ini matapos ang ginpatigayon nga pagsinapol sang pila ka mga opisyal sang Pilipinas sa pagpanguna ni Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Tess Lazaro kay Iranian Ambassador to the Philippines, Youssef Esmailzadeh. Sunod kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, nagpalabot man sang positibo nga sabat si Esmailzadeh nga handa sila nga magbulig ilabi na sa supply sang langis samtang ini amo ang nagpahayag nga ipaagigid sa iban pa nga mas mataas nga opisyal ang nasambit nga diskusyon. Naibaluan nga padayon nga nagaubras ang tikang kag diskusyon ng Pilipinas kung sa diin magapakig-angot man si Lazaro sa Foreign Minister sang Iran agud nga mas mapasangkad ang relasyon sini sa nasambit nga pungsod ilabi na subong nga padayon pa nga nagasaka ang presyo sang gatong.